Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, anay City Health Officer sa syudad sa Bacolod ginpasakaan sa reklamo sa National Bureau of Investigation. Yaring report ni Barbara Mijares. Ginfile sa National Bureau of Investigation sa City Prosecutor's Office sa Bacolod ang reklamo nga pagsupak sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act kag Bayanihan to Recover as One Act bato kay Dr. Carmela Hensoli, ang anay City Health Officer sa Bacolod. Suno kay Attorney Renua Baldovino, ang NBI agent in charge, sa tupang Nobyembre 16 nila na file ang reklamo. Si retired General Mel Feliciano sa iya kapasidad bilang Deputy Chief Implementer for the Visayas National Task Force ang naghinyo sang investigasyon sang NBI kasunod sang suno sa iya nakitaan nga discrepancy sa real data nga ginreport tuhoy sa swab test result sa molecular laboratory sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa datos nga ginareport sang City Epidemiological Surveillance Unit sa City Health Office. Suno kay Baldovino, ang datos lamang sa CLMMRH ang mayara sang discrepancy. Nagka-problema, particularly dito sa Corazon Locsin, Mola. Dahil yung mga pinadadala, sinisend ng Corazon Locsin, Molab, sa Regional Epidemiology Surveillance Unit at saka sa City Health Unit at CESO, hindi nakararating sa EOC. Hindi na-inform yung EOC. So hindi sila nakakagawa ng crucial yun eh. Because of this data crucial sa, di ba, sa COVID sa response nila, sa intervention na gagawin nila. Nasabpi naman nila si Hensoli kag suno kay Baldovino, ginpaathag ni Hensoli sa NBI ang iya mga katungdanan. Kung mag-file man si Hensoli sa iya nga counter affidavit sa City Prosecutor's Office na bangod nga yara na ini sa preliminary investigation. She came here. Anong sabi, sir? Anong sabi niya? Well, sinabi lang niya yung duties and responsibilities niya noon as a member of the EOC. Gintinghuan naman sang Digicast Negros nga makuhaan sang iyang bahin ang anay City Health Officer, pero wala ini nagasabat sa text kag tawag. Kung mahuman ang preliminary investigation, mahibaluan kung may probable cause ang reklamo bato kay Hensoli.